Sa number 10, business process outsourcing company sa probinsya plano nga mag-hire sa 300 ka mga empleyado kada bulan. Ginanunsyo sa management ng I-Corps Negros Occidental nga sinila nga tuig nabato nila ang certification bilang Great Place to Work. Gani ginahaylo nila karon ang mga negrense nga manginkabahin sang kumpanya. 300 ka mga negrense kada bulan ang tuyo nila nga matagaan sang oportunidad nga makatrabaho. Suno kay Jim Down, Senior Director for Operations ng I-Corps, hindi lang trabaho kundi career ang ginatanyag nila sa mga negrense. Ginsiling ni Marilu Vergara, ang Director for Marketing Operations, ang paghatag sang training kag nagkaigo nga recognition sa mga empleyado kabahin sa mga rason nga nabato nila ang certification halin sa ginakabig Global Authority on Workplace Culture. Dungan sini ginlunsar man sang BPO firm ang company-based non-profit charitable organization nga nagahatag bulig sa ilang mga empleyado kag sa iban pa nga katapo sang komunidad. Population is work at home. Which has been a great opportunity for many Icorians. With the pandemic, when the pandemic kicked in, right, there was a big push to get everybody to work at home, and work at home is here to stay. We have lots of opportunities for work at home. You know, we have scored 83%. 83%. We are proud to say that 8 out of 10 people say that I-Corps Philippines is a great place to work, while typically only about 53% would rate the company. So I am very proud.